Lord, sa sinigtiyon arin, nandito mga po, nag-open prayer naman sa iyo. Upang Lord, humingi kami ng lahat na gawa namin kasalanan sa iyo at sa ibang mga tao. Lord, sana tulungan mo kami, Lord, sa lahat ng aming pangailangan. Lord, thank you very much, Lord God, to wake up in this morning, exactly 8 a.m. to open a prayer for you. Lord, I hope, Lord God, na Psalm 91 itong makatulong sa amin sa pag-araw-araw namin pagbubukas. Lord, tulungan mo kami, Lord, sa patuloy naman nga aming pagbubuhay dito nga hanggang ngayon. Marami kaming pagsubok na nasa lubong. Ba't kami po naniwala kayo po ang buhay ng Panginoon mula noon hanggang ngayon. Diyos ni Abraham, Jacob, at ni Israel ng una pa pang manahon. Kami po nagnak ngayong sa iyong pintuan upang bubuksan mo ang lahat namin na dinarasal sa iyo. Sana tulungan mo kami sa lahat naming pangailangan sa araw at gabi. Panginoon namon, mula noon hanggang ngayon, kami naniwala. Walang imposible sa iyo kung kami naniwala ang kayong buhay, Panginoon. Lord, sana tulungan mo kami sa araw-araw, mga pagbubuhay. At itouch mo, Lord, ang buong mundong mga tao dito nga bumabalik na sa iyong pangalan at masisisi lahat nilang ginawang kasalanan. At upang magbabago na dito ang paghanap buhay ng mga tao kung kami po 100% naniwala sa iyo. Ang bumabalik na sa iyo na kayo po ang banal nga Panginoon mula noon hanggang ari kami siningation Ginoo nagapangayo sa imo nagapanuktok sa imo ganaan nga abrihan mo kami kag buligan mo kami sa tanan-tanan nga problema namon nga ginaatubang sa sumusulod nga 24 oras kasi sa kadlaw nga ang tanan nga problema nga madula kag buligan mo kami kung paano kami makakita sang kanang pungsod ng Pilipinas ang solusyon sa problema nga parte sa petroleum nga sigapan ko at kataas kid Japon sang bilis sang sang gasolina kag krudo. So kag subong man ang mga bugas apektado taas yan tanan nga black namon taas sa Japon tungod salig kami nga tanan ang mga problema mo man puhasan kani sa siningation ibubo man tanang grasya sa bugos nga kabilugan na makatawhan nga magbalik kag iwas out mo Ginoo tanang gidiltibo Ginoo sa tanan nga mga baksin sa tawo nga mga sa mga tawo nga naapektahan sa pagpabaksin nga absorb sila nga lawas nga mangin change to negative lang nga tanan makabaylo makabulig sila lawas yung mga bakod pag ilang ilalawas Ginoo sa pagpangamuyo namon simo nga ang epekto sa baksin makaladula ginakay na bakterya lugan pero siga po nakasalig kami simo o imposible simi ko nagadbiskan 100 pa nga mga edad makuha pa na namon kung kami nagatuo kami kag hindi pa namon swerte Ginoo kaning ito ginamon ang kabuhi sa siningation iblis ang mga tao sa siningation nga buhay pa kag dugay-dugay mga bugtaw naman sa pagpangita sa kinawala bin mga driver tagay ko sa gubakod sila sa pagbiyahe sa daw kondisyon ng mga sasakyan nila sa daw nga tanang mga plano sa nito blugol butan ni palayo sa katalagman sa hindi tagay ko sa gubakod gyud ng mga plano sa nation ko mga barko biyahe sa nito ni palayo sa katalagman sa tigit sa daw nga tanan nga nang kaabot sila nga kalatuan ko makabalik sila kalatuan lang bangin halingan Ginoo subong man Ginoo ang tanan nga mga Pilipino da sa abroad isip ansaw ng ilang pag-obra nila ang ilang mga panimbalay ang ilang balay ginaobra na isip ansaw ng ilang mga amo dira kag isip ansaw ng ilang kabuhi dira subong man Ginoo ikaw magaputik sa tanan ng mga pamilya ikaw putik sa daw nga tama nga pala sa ka makuha sa tanan-tanan mga balatian sa mga problema sa mga Bureau of Protection sa bilog libutan ikaw mga solve Ginoo kag subong man tagay may ko sa bakod ko sa pagtuusi mo sa adlaw nga tanan nga bakod kami subong nagalan-ulan dilo sa bugos nga kalibutan sa Pilipinas sa ulan-ulan
sa Bacolod City. Kabay i-bless mo ang mga tawo nga magpanguma nga magbakod ng ilaw wala sa kusog bakod sa pagpangumpag pananom sa mga kararuton dira sa mga kabukiran kag tagay pagami kusog bakod ang mga tawo sini nga tiyon ang mga ginikanan sini tiyon kapangita Ginoo sang ilang nga mga kinawala kay ka mga probinsya ilang kinahanglan sa daw nga tagay sa kusog bakod sa tanan nga ilang Ginoo nga pangayo ginalawas Ginoo kang ilang maging granted mo kami gisubong mo kami Ginoo protection na kami tandugang una sa tagipusoan sa bugos nga mga nasyon mag-isa sa pagbinuligay lugod kag madula pa sa ila pamisaron Ginoo ang itawag nga kagamo pagdistak sa iban nga mga nasyon nga ginatugyan namo sa pagbag-o sa bugos nga kapilugan nga nasyon Ginoo mag-isa mga bulig sa bugos sa Pilipinas perti katama kadako sang ang problema na agyang kag disaster nga sigapon nagapadayon ini nga pungsod bisan paano nga dumalunod sa kapuraot sa pagkaduhon Ginoo sa tama problem pero sigapon kami nag open vlog video ko nga prayer kami Ginoo nga i-bless mo Ginoo tanan-tanan Ginoo nga mga nasyon Ginoo ang bugos nga Pilipino Ginoo nga mag-isa Ginoo nga nasobligan pug Pilipinas ka mag-isa sila sa tanan mga project ka kung ano kamayuhan sa bugos nga mabulig sa mga katawhan amo dapat himuon Ginoo kaning gitugyan namo sa imo adlaw-adlaw nga tanan ang among pangabuhi sini nga kalibutan Ginoo kang ikaw matag sa kusog bakod gami sa mga bata Ginoo ipalayo sa katalagman sa aksidente sa adlaw-adlaw time journey time maabot na mo Ginoo mga classes ang open naman Ginoo klase Ginoo kaning gitugyan namo sa imo Ginoo ang klase ang mga bata Ginoo ang protection Ginoo pag-abot naman sa mga klase Ginoo makabalik ng mga bata ka mga eskwelahan nila si Pansound Ginoo mga teacher nga gayon ko sa kabako sa pagtudlo naman sa mga bata Ginoo ang mga parents na nangitiun kapag pa sa kinahanglan sa financial na dito tungod sa gastuon sa mga pagpa-endorse sa mga bata baka sa mga supply Ginoo kabay pagigo ikaw mga mandipigin nga sa mga tao may sobra sa mga boy nga makashare naman sa mga eskwelahan sa mga bata ang mga pigado dira sa mga squatter sa mga umakadama Ginoo kadamo kinahanglan sa mga bata dira pag ginatugyan ko sa imo nga may mga tao pa nga sobra sa mga boy makashare sa bulig dira Ginoo kag kabay pag Ginoo ang government Ginoo mag-expand pag Ginoo ilang Ginoo pag-obra sa mga building sa mga eskwelahan Ginoo kag mga taytay kag sa mga dalang Ginoo kag mga dako pa gid ang budget dira Ginoo kag tanan mga obra Ginoo mga fulfill mga matapos kinain sa gida Ginoo tungod nagasalig kami sa imo nga ang tanan nga grasya ibuo mo sa amon diri sa pungsod sa Pilipinas sa among pamilya ibuo ang tanan nga grasya Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan tagay pagid kami ni kusog bakod sa pagtuo sa imo kabalo kami Ginoo kadamo pagid kami kakulangan kindi pagid granted Ginoo ang pagsabat mo Ginoo sa tanan namon nga pangamuyo sa imo sigapon mismo kami mismo ginatinguan namon nga magabag-o kami sa kusog bakod sa pagtuo sa pagsalig sa imo at bugos sa nga tao sa bilog ng Pilipinas mga bag-o ka magabalik ka magakilala nga ikaw makagagahom nga tanan agod ang tanan nga mga problema nga abot sa kabuhi maalampuasan mag-isa Ginoo bugos Ginoo nga mga presidente prime minister Ginoo sa pagdesisyon sa pagbulig sa katawang kung paano pagigino tao mong Ginoo ang bugos nga ang mga nasyon sa bugos kalibutan Ginoo sa pagtuo kapag salig namon mag-isa sila tanan sa tungod kami ko mismo nagatuo nga ikaw maga-create sang isa ka milagro nga sa uli pila kadlaw ang tanan nga nasyon mag-isa kag mag-upod sa tanan mga programa ko ano nga dapat nahimuon nga makabulig sa bugos nga mga tao sa bilog nga kalibutan dapat mag-isa ng tanan hindi na magnisay hindi na ginamo Ginoo bisan mag-abot kay Ginoo wala kami hindi kami malingkang kung kami nag-aaral na kami mo nagatuo kami kay ikaw nga manan Ginoo halin sang una sa tuong buligi gid sa mong Ginoo ang tanan-tanan ng mga tawo nga nagapangita sang kinawala nila tungod sa parte abot sang klase tungod sa kapigaduhon dumalunod na ang mga dugali sala na Ginoo ang mga tawo may mga Pilipino tungkol sa perte kapigado po sa bilugin nga nasyong Ginoo hindi lang ni mga Pilipino hindi lang taga Negros Occidental nga sa mga tayos nga parte kadako Ginoo po sigapon kami nga pangamuyo sa imo nga magabalik sa pagtuo mag-isa kami tanan sa pagtuo sa pagsalig sa imo agud ang tanan nga grasya amon maabil kag mapadayon Ginoo ang amon nga mga buri sa babaw diri sa kalibutan nga Ginoo kag kalinong kag wa Ginoo sa mga tanan nga problema Ginoo amon malampuasan sini nga tion nagapangasalamat kami sa tion nga tagaan mo tayon sa pag-open sa 3M kun aga agud makapangamuyo naman kami sa tanan-tanan namon nga pangamuyo sa imo ikaw ang kabuhi ikaw ang alpang omega ikaw ginasaligan namon para pag-create mo lugar sa miracle nga kapag bato kami sa kamatayon nakasurvive kami sa pagpamati kung pangamuyo namon sa imo gani Yesu kay namon sa imo amo man Ginoo ang imo mo sa among sa bugos sa mga katawhan Ginoo nga
bag-o sila magaisa sila sa pagsalig sa imo kag sa pag-abel sa tanan nga grasya mag-inulan kung kami nagasalig kami sa imo kay wala na kami sa iban pa nga dalangpan kundi ikaw lang gani ang kabuhi namon ginatugyan namon ikaw makapakamayo sa amon palayo kami sa mga tao ganito katalagman kinti ka padali kami sa million at trillion ginong mga angel ang mag-guide sa amon Ginoo mag-encounter sa mga falling angel nga during that time mari na diri sila si babos ang kalibutan yo diri 2000 na rin na di sila Ginoo kag ginatugyan namon si imo kay kami sang kusog kabakod sa tanan gid nga mga pagtilaw sang kabuhi nga amon malampuasan Ginoo kabay pa nga abot na tayo sing kabakod pag ang amon nga pagtuo sa imo kay ikaw ang balaan nga Ginoo halin sang una hasta subong nagatuo kami wala imposible tanan nga problema ginadangop namon ang tanan nga butang ginatugyan namon si mo ikaw na naghimo kag ikaw mga provide sa tanan namon kinaglaw nga tanan kapag abot sa klase naman buligi naman Ginoo at may ang tanan nga parents makita sa ila kinawala sa adlaw-adlaw nga tanan mga padayon support sa pangabuhi nga mga tawhay lang pangabuhi kag masuportaran ang tanan-tanan amon makilali kami Ginoo kay ikaw ang balaan nga Ginoo halin sa una hasta subong kag siningation gay kami kusog kabakod sa tanan nga pubig abot sa mga ulan-ulan Ginoo mga tao daghang masakit puging tugyan ko sa imo nga ilikaw kami Ginoo sa mga dinggi ang mga bata Ginoo tagay may kusog kabakod pagid ang mga tao nga sa ospital nga magabakod ang pagtuon nila sa imo kag makarecover sige dakatan duga ang mga doktor nga pag opera nila mga successful dira Ginoo ang tanan ng mga tao nga nabulong nila kag tanan nila bulong ang mga tao mga pasyente mag-aayo makarecover ka dayon nga makabalik sa malya ka makabalik naman sa pag-obra Ginoo Lord gisali kami ano lang kami diri sa kalibutan as a human being but I cannot ang kapabol wala kami sang persa kusog o power booster o power Ginoo nga ang tanan nga maproblema amon malampawan pero sige po sa pagtuon namo sobra pa ni nga may gahom kami sa pagtuo sa imo ang tanan nga problema amon malampuasan sugod nga ikaw ang naghimo sa langit sa duta ang the God of all ikaw ang Ginoo sa bilog nga sa kabilugan Ginoo kag way na ibang hari diri sa ibang kalibutan ikaw Ginoo gani gatuo kami nga magasabat mo Ginoo tanan naging makamuyan namon diri sa among pagbigyo ni tanan ginapangamuyo namon sa imo anak kabugto nga si Ginoong Hesukristo Lord ibuo ang tanang grasya sa nga tion sa amon nga bug-os nga panimalay palayo kami sa katalagman sa tagay pag kami kusog kabako sa pagtuo sa imo kay ikaw ang gamahanan Ginoo rin sa una sa subong Dios ni Abraham ni Jacob kanon ni sang una pa mga tiyempo nga ang mga tawo galawig ang kabuhi tungod wala pa may sala kag ginagawa mo sila ginapabayang ginaubayan mo gyapon sa bat ng ilang nga pangamuyo in spite nga Ginoo nga naggalawig ila nga kabuhi tungod sa imo nga pagtuo kapag salig nila sa imo Ginoo ang tanan nga mga grasya ila na abel so ang mga Lord ang tanan nga grasya maabel man namon kung kami nagatuo kag nagasalig sa imo nga ikaw mga great provider kag ikaw man ang doktor so great precision sa among kabuhi kag ikaw maga-create man sa ikaw maga-create sa miracle sa among kabuhi ang tanan namon na ginpangayo sa imo mangin granted ini tanan ginapangayo namon sa imo nakabugtong Hesus amen